Sa Good Vibes, isa ka kalan-an sa Bacolod ang nag-serve sang Cebuano delicacies pero wala nagagamit sang plastic. Aton ini saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Moron, ginabot, alupe, ngoyong, puso, kag ang tuslubwa. Ini ang mga kilala nga mga delicacies ng Cebu nga iyari kag pwede makaon sa Bacolod. Ang ini nga mga recipe nakuha pa ni Tanya Garcia sa iyang lola kag napasa sa iya. Sang nawadaan sila sa trabaho sang iyang bana sa Dubai, nagdesisyon sila nga magpauli sa Bacolod matapos ang masobra sa isa ka dekada nga pagtinir didto. Ini ang nangin rason kung nga natukod ang 11-11 shawarma sa Makiling Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Pagsugod din namon banana Q nang native nga kape amo nang isugura namon di ang gabuhi sa amon panday. Food. Oo, amo na amon mga humble beginnings kumbaga. Tingnan ko ang alam mo, coffee shop. Ang 11-11 coffee pa siya sa kuano. Although ga-serve kami gyapon native coffee. Ah. Pero i-innovate to something else. Nagsugod sila sa kape kag shawarma. Kag gindugang nila sang ulihi ang mga gindak-an niya nga mga pagkaon sa Cebu. Nakibot siya nga kadamo gali sa mga Cebuano nga nakabase sa Bacolod kag nagapangita sang Cebuano Food. Ang iya puso, may nag-order tag 300 ka mga putos. Ang ngoyong nila, ginakuyaban lang, ubos dason, tanan original recipe. Ang lola ko, date ang grandmother kong mama sang mama ko. Umuna isang kapalo. Gintudloan niya ang Gipass on ang recipe. Dugay naman sa amon. Gintudloan niya man ko. So subong ang mga upo din namon gintudloan man. So medyo okay na subong kay damo nang nakabalo sa amon. Ang tuslubwa ang isa sa mga ginabalik-balikan kung sa English, dip kag bubble. Isuso mo ang puso kung magbukal na ang sauce nga himo sa utok kag atay sang baboy. Nga gabukal pa siya mo pag dip mo. Dapat mo na. Oo, dapat ideally. Kay sa Cebu, 4 months meal niya siya actually. Ang tawag. Oo, tawag nila. Kay ang mga fishermen before, kung utok sang baboy, ginapanghatag lang na. Hindi mas lang ka-afford pala. Doon mo na pagkaon nila. Pero subong, i-innovate na. Pwede na siya sa tanan. Okay. Mura siya. So, ginabot naman. How is it? Good? Tsaka doon, something ko kasi sa dish. Sisig dish nga. Yun naman Dumalain na siya nga. Isa sila sa 11 ka mga stores nga nagbaton sang hangkat sang wala usik economy nga hindi na magamit sang plastic. Ganing ilang nga shawarma, imbis na puto sa plastic, nabutang sa dahon sang saging. Lukay ang ginagamit sa paghigot sini. Para sa mga take-out, nabutang sa bagaso ang ilang nga sauce. Personal nga kausa ni Tanya nga hindi magamit sang plastic kay luyag niya man nga ma-enjoy sa iya kabataan ang mga bagay nga iya gindak-an sa palibot. Kay ako, gusto ko man ang conscious ko bala sa akong effort na sa among disposal. At the same time, siyempre, ang mga bata tagagmay pa, makita to naman yun ang climate change. Ma-feel ta na gid. Even kami sa Dubai, ang init to, grabe man. Ganun lang. Ba't nga mas ang init, di mas grabe. Oo. Kaya kami ko ga 45 degrees eh. Pero diriya gala, hindi matchat ko sa init. There must be something wrong. Oo. Para kay Tanya, kung may nagsirado man nga portahan sa ila sa Dubai, nanginyabi naman ini para magbukas ang panibag-ong oportunidad sa ila diri sa Bacolod.